Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupunta si Aileen Pedreso. Lin? Madamo nga salamat, Jerd, mga kapuso, empleyado sa idalom sa Bacolod City RRMO nga ginaaligan nagpalastik sang supply sa gatong hugot nga ginpanginwala ang akusasyon batok sa iya. Yaring balita nga atong gintutukan. Nabato na sa Bacolod City Legal Office ang sabat sang empleyado sa CDRRMO sa show cause order nga ginpapanaog batok sa iya kaangot sa ginaaligar pagpalasik sini sang gatong sa mga salakyan sang talatapana. Sunod sa City Legal Office, ginsaad sang empleyado sa iya sabat nga wala sang kamotoran ang tanan nga aligasyon. Ini ang apisar may mga nagatindog na nga witness batok sa iya. Ginadeny niya ang insidente. Simple denial lang. It's a simple denial, ginpasa yaman balik sa nag-execute affidavit. Sa pihak sini, ginpahayag sa City Legal nga isa sa mga basihan sa investigasyon ang impormasyon sa witness nga wala sini ginaubos tughong sa salakyan sa opisina ang gasolina. Sa baylo, ginabutang sa container nga amo ang ginapadeliver pa sini sa iya balay para sa personal nga paggamit. Natukiban pa nga naghalin na ang pila ka mga empleyado sadto nga involbado sa nasambit nga modus. Sa investigation na nag-reveal, daw siya lang ang kakuan. Yun ang iba niya driver na na-involved, nagre-resign na. Why na nabalik? Why na renew? Hindi na connected sa DRM. Ginahulat pa ang rekomendasyon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa pagpasaka sang kaso batok sa empleyado base sa ebidensya kag sa pathag sini. Kung mapamatud-an nga may kapaltahan, sarang ini mapasakaan sang kaso administratibo. Nagapabilin pa ini sa trabaho samtang wala pa ang resulta sang investigasyon. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas.